Pagpauli sa mga na-stranded nga OFW sa ilang mga probinsya, ginatagan sang ultimatum ni Presidente Rodrigo Duterte. Regional Interagency Task Force ginapanghandaan na ang pagdagsa sa mga OFW nga magapauli. Mga LGU kag mga ahensya ginmanduan man nga maghanda na sa pagpauli sa mga OFW sa ilang nasakupan. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si John Sala live. John? Said Kate Adrian maluwas sa pag-akomodar kag pagpatigayod sa balasakit voyage. Palaligban subong sang Regional Interagency Task Force ang mando sang presidente nga kinahanglan makapauli ang yara sa 24,000 ka mga OFW sa ilang nga mga probinsya. Isa si Benji sa mga OFW repatriate nga kabahin sa ikalimang batch nga nagpuli kahapon nga na-stranded sang halos 2 ka bulan sa Manila. Antes makapauli, madamo sa mga rekisito nga kinahanglan kag mga pagsulundan nga dapat sundon. Ato man yun sir nga kalipay, excitement, siyempre dugay mga isa nakatuig hindi mo sila makaupot. Naghatag sang ultimatum si Presidente Rodrigo Duterte sa Overseas Workers Welfare Administration nga sa sulod sa isa ka semana kinahanglan makapauli na ang ginabanta 24,000 ka mga overseas Filipino workers sa ilang mga lugar. Base sa ginpagawa guidelines sa sulod sa isa ka adlaw, kapin 8,000 ka mga OFW ang dapat magpauli. Wala pa sang kompleto nga datos ang Regional Interagency Task Force kung pila sa 24,000 ka mga OFW ang taga Western Visayas. Pagkikarap ang atong yung mga tabalaan sining numero isa 24,000. Pero may ara pagid kuno nga ginapaabot. Aminado si Villia ginakibot Manila ang pahayag sang presidente kag ginako nga dugang ini nga dapat hatagan sang solusyon. Ilabi na ang pagdagsa sa mga OFW sa mga pantalan kadungan sa mga batch sang malasakit voyage nga nagapauli. Apang nagpasalig ini nga ginapanghandaan na ini sa mga local government units sa rehiyon. Siyempre ginalantaw man natin ng posibilidad na kasi ma-overwhelm kita pero pagayon man ang preparasyon sang aton nga mga ahensya sa gobyerno. Isa sa mga ginapanghandaan subong sang RIATF ang supply sang testing kit sa rehiyon kag ang mga gamit pang disinfect subong man ang pila ka mga safety protocols nga dapat ipatuman. Said Santo sa memorandum maging pagwa sa DILG hatagan lang tubtubwas ang mga concerned government agencies para sa pagpauli sang 24,000 ka mga OFW nga na-stranded sa Manila. But silingon dapat kahapon may 8,000, subong may 8,000 kag buwas ang nabilin nga 8,000 ang makapauli para makompleto ang 24,000 ka mga OFW. Ara naman sa magapanguna naman ang DILG OFW Help Desk para sa pag-coordinate sa mga local government units. Said Madamang salamat, John Sala.